Nagabuso nga babayi dakop nga nagapangawat sang gatas. Kinawatan kuno gamiton bilang pamasahe pauli sa Iloilo. Ining aton gintutukan exclusive. Agud makapauli sa North Baluarte, Molo, Iloilo City ang 26 anyos ni Sheena Delgado nangawat inisang gatas gikan sa supermarket sa barangay Handumanan, syudad sa Bacolod. Nagabalor masobra 2,000 pesos ang latas ng gatas nga gintaban nga nasulod sa sling bag. Kay gabusong na da siya. So ipang gasto-gasto niya sa iyang pagbusong. Pero hindi na yung rason niya nga mangkuha kikaw. 5 ka bulan ini nga nagabusong kag may wala pag-insendihanay sa tunga sing live-in partner butang nga nakakadto ini sa Bacolod. Apang suno sa kapulisan, posible man kabahin ini sang sindikato bangod sa nagligan nga adlaw 12 man kalata o kung masobra 24,000 pesos ang nakuha sa ila grupo. Nang dapat ipa-aware nila ang ilang mga mall goers dirabe nga nang shoplifting is a crime kaya basi abi na nila bala kay gamay lang nga value or kisaga kakabitbit lang nila kag madala pagwa abi nila wala kaso okay lang kung mauli nila okay na but shoplifting is a crime kag punishable gina siya by imprisonment. Ang pag-ako sang suspect Ato na wala mo ginakaso sa imo or nag-ako ka man lang? nako ko sir. Nag-ako ka? Nag-ako ka nga? Ginko ako to eh. Ginakakulban sang suspect ang iya kahimtangan. Ginapangnuwala man sini kabahin sa grupo sa mga kawatan. Ginahingyo sa kapulisan nga mas mabakuron sa mga baligyaan ang ila seguridad agud hindi mabiktima sa mga gabunan nga kawatan. Upod si Reynald Castillo, Adrian Prietos. 1 Western Visayas.